Mayong gabi, mga kauturan ko'y Kristo. Yari nga ito mga intensyones para sa pagsaulog naton sa ikaapat nga Domingo sang pagkabanhaw o kung Domingo sang maayo nga magbantay o kung Good Shepherd Sunday. Para sa kalag ni Luneta, offered by Teresa Escarrera. Para sa kalagdanday konseho, kag Herminia, offered by Patria kag Ledesma family. Para sa kalagdanday Felipe, kag Gloria, offered by Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro kag Bigona family. Para sa kalagdanday Teresita, Amparo, Rodolfo, Cristina, Ramiro, kag Richim, offered by Gunay family. Para sa kalag ni Nemia, para sa iyang death anniversary, offered by Presi Mendote. Para sa kalag ni Nemia, sa iyang death anniversary, offered by Bernaline Marie Duay. Para sa kalagdanday Michael Angelo kag Mark Anthony, offered by Bernaline Marie Duay. Para sa kalagdanday Rudy kag Bernardo, offered by Kitching Tamises. Para sa kalagdanday Lorena, Luciano kag Carmen, offered by Carmelo Argente and family. Prayer for the safety and victory of the Nato Pison toppers, cargo forwarder players for Chairman's Cup 2026. Thanksgiving is offered for the birthday of Stephen Eran on April 26, tomorrow, offered by Lola Nelly. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Gemma Paredes and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Catherine Benaflor and family, Mr. and Mrs. Annalisa Taas and family, Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, Mr. and Mrs. Esperanza Ancayan and family, Mr. and Mrs. Edith Taberao and family, Mr. and Mrs. Aileen de la Cruz and family, kag Mr. and Mrs. Jeline Hutay and family. Sa Ebanghelyo subong ginapahayag ni Jesus ang iya kaugalingon bilang maayo nga managbantay kag ang ganhaan sang turil sa mga kornero. Ginatawag niya ang iya mga kornero paagi sa ilangalan. Ginagiyahan niya sila kag ginahatagan sang kabuhi nga bugana. Nakilala ang iya kornero, ang iya tingog, kag nagasunod sila sa iya. Sinimi nga adlaw sang pangkalibutanon nga pangamuyo para sa mga bukasyon. Ginapahanumdum kita ni Papa Leo XIV ngang tagsa ka bukasyon nagasugod sa enkwentro sa Ginoo sa kaibuturan sang aton kaugalingon. Isa karilo nga nadiskubrihan sa tagipusoon kag ginapabakod paagi sa pangamuyo kag pagsalig. Sa aton pagsaulog sini nga Eucharistia, magpangamuyo kita nga madamo pa
ang makabati sang tingog ni Kristo kay magsunod sa iya nga may kaisog kag ang aton mga katalingban mangin matambok nga duta nga nagapatubo kag nagapalig-on sa mga bukasyon. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Titus Prudente. Pali magtindog atanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Ang duta na punan sang kaayo sang Ginoo, ang pulong sang Ginoo nagtugas sang kalangitan. Hallelujah. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Himayaw naton ng Ginoo ang maayo nga manong bantay, ang iya maatipanon nga pagigugma yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Laming inigugma ko mga utod, si Jesus nakakilala gid sa aton kag nakatawag sang aton ngalan. Kilala bala naton ang iya tingog, sisaon naton ang aton kaugalingon. Kag sa sining santos nga misa ipangamuhi naton ang aton mga pinalangga nga mga nagtaliwan, labi na gid si Leonida, no, sang Panimalay ano kanina. O kay nagtaliwan siya, way sa maabtan sang pari nga mabadisan, kay way namang gipadalaan sang badlis. Ang isa kalaiko, hindi pwede. Kinanglan siya gid. Pero by intention, nakabaton siya sang sakramento nga ina. Anti siya magtaliwan. By intention. Sa siniman nga Santos Kamisa, pangamuhi naton ang duha ka kapid
kag ang nagabantay sa iya kay Scarlett Marie ngari dire, kag ang nagasulusungkod subong si Rain Carmelite kay nabali iya kamot. Pangamungi naton nga magbalik siya sa panawagan sa mahal nga Ginoo hasta nga magdako siya, hindi siya magsunggod pangamungi ang balon ninyo. Kaya sa siniman nga Santos Camisa, di pangamuyo naton si tatay niya, si Billy Joe, si Billy Joe, no, nga kabayip nga makabatyag mo siya sang pagigugma sang maayo nga manogbantay kay siya isa man ka maayo nga manogbantay. Pangamuyo naton nga magadamo bagid ang bukasyon diri sa aton sa San Rafael kay ti way na nagatinediri sila'y GR, no? Si GR dito na sa kumpanya Mulo nagapauli ang iya pamilya. Way naman karmo sang seminarista diri, no? Technically kag geographically hindi na siya nabilong diri, dito sa kumpanya na siya, no? Kumpanya Mulo. Pangamuyo naton nga kabay pa magdamo pagid ang bukasyon sa pagkapadre, pagkamadre, kapagkareliyoso, kagreliyosa diri sa aton. Kilalaw nato karon ng aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa paghiwat sining santos nga sakripisyo sang misa. Ginoo nga Hesus, imo ginpakita sa amon ang dalan padulong sa Amay. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa Ginoo nga Hesus, imo kami ginlugpayan sang imong kamatuoran. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo nga Hesus, ikaw ang maayo nga marong bantay nga nagatoy-toy sa amon padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga magagagahom sang tanan kag sa napatawad ang aton mga sala, tuy-tuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos sa kaitaasan. Pagsanuta pagidait sa mga taong maiyan nahamutan. O Ginoong Diyos sa ringalangit nun, Diyos nga amay makagagahom sang tanan. Nagadaya kami sa imo, nagapangin mo lahat kami sa imo. Nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo. Nagapasalamat kami sa imo, bangon sa tapong mga himaya. Himaya sa Diyos sa kaitaasan. Himaya sa Diyos sa
Tanan. Himayo sa Diyos, Himayo sa Diyos sa kataasan. Himayo sa Diyos Himaya sa Diyos sa kataasan. Tungoy ka, ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas mo, Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na may Amen. Tanan. Himaya sa Diyos sa kapitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kapitaasan. Mga muyog kita, o gamanan kagwalay katapusan nga Dios, dalha kami sa ginarian, sa diin ang imo mga pinili nagakalibay na sing mahimayaon, agod ining kubos nga panong sang imo mga karnero, makadangat man sa duog sa diin, naguna na ang amon gamanan nga manog bantay, si Jesucristo ima na kagamon Ginoo nga nagakabuhi ka nagaripod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Maglingkod kita kang magpamati sang pulong sang Dios. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sa adlaw sang Pentecostes, nagtindog si Pedro upod sa 11 ka mga apostoles. Kag sa mabaskog nga tingog, naghambal sa mga tawo. Mga kasimanwa ko nga mga Hodeo, kag tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem. Pamatiin ninyo ako kag tuguti ako sa pagsugid sa inyo sang kahulugan sini. Dapat gid kilalahon sang tanan nga mga taga-Israel nga inigid nga si Jesus nga inyo ginlansang sa krus, amo ang ginhimo sang Dios nga Ginoo kag Kristo. Natublag gid ang mga tawo sang pagkabati nila sini. Gani nagsiling sila kay Pedro kag sa iban nga mga apostoles, ano ang himuon namon mga utod? Si Pedro nagsiling sa ila, magbiya kamo sa inyo mga sala, kag magpabautiso sa ngalan ni Jesucristo, agud nga mapatawad ang inyo mga sala, kag mabaton ninyo ang ginhatag sang Dios, nga amo ang Espiritu Santo. Kay ginsaa dinhi sang Dios sa inyong mga anak, kag sa tanan nga mga tawo, sa malayo, ang tanan ginatawag sang Ginoo, nga aton Dios nga mangin-iya. Madamo pa ang ginhambal ni Pedro sa pagpamatuod sa ila, kag ginlaygayan niya sila nga nagasiling. Luwasa ang inyong kaugalingon sa silot, nga mag-aabot sa sining malaot nga mga tawo. Madamo ang nagtuo sang iya mensahe, kag nagpabautiso sila. Sa sadto nga adlaw, may mga 3,000 ka mga tawo nga gindugang sa ila grupo. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Iya ako ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon. Kag iya ako ginatuytuyan sa mga linaw sa matinaw nga tubig. Ginhatagan niya ako sing bag-o nga kusog. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko.
Ginatuytuyan niya ako sa husto nga dalan, suno sa iya ginsaad. Bisan pa nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi gid ako mahadlok o Ginoo, kay ikaw nagaupod sa akon, ang imo baston kag ang imo sungkod nagaapin sa akon. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ginabutangan mo ako sa lamesa sing madamo nga pagkaon, sa diin makit-an ako sang tanan ko nga mga kaaway. Ginisuan mo sing lanang akon ulo sa pag-abi-abi sa akon, kaginpaawas mo ang akon kupa. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Sa pagkamatuod, ang imo kaayo kag gugma mangin akon samtang nagakabuhi pa ako, kag ang imo balay mangin akon puloy-an sa walay katubtuban. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pedro nga apostol. Mga hinigugma, kung ginabatas ninyo ang pag-antos, bisan pa nga nakahimo sing maayo, pagamendasyonan kamo sang Dios tungod sini. Sa sini nga katuyuan, gintawag kamo sang Dios, kay si Kristo gid nag-antos para sa inyo kag nagbilin sing sulundan, agod nga magsunod man kamo sa iya inagihan. Wala siya nagpakasala, wala gid sing may nakabati nga siya nagbutig. Sangin pasipalahan siya, wala siya magbalos, sangin paantos siya, wala siya nagpamahog, kundi nagsalig siya sa Dios, ang matarong nga hukom. Gindala ni Kristo sa krus ang aton mga sala sa iya kaugalingon nga lawas, agod nga mapatay kita sa sala kag magkabuhi sing matarong. Paagi sa iya mga pilas ginayo kamo. Kaangay kamo anay sa mga karnero nga nagtalang, pero karon ginpabalik na kamo sa pagsunod sa manugbantay kag manugatipan sang inyo mga kalag. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, panayag magtindog ang tanan. Ang Ginoo nagasiling, ako amo ang maayo nga manugbantay, kag nakilala ko ang akon mga karnero, kag sila nakakilala sa akon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa iba. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling ako sa inyo sang matuod. Ang tao nga wala nagasulod sa turil sang mga karnero paagi sa pertahan, kundi nagataklas sa kudal, amo ang makawat kag buyong. Ang tao nga nagasulod paagi sa pertahan, amo ang manugbantay sang mga karnero. Sa iya pagsulod, ginaabrihan sang manugbantay ang pertahan. Ang mga karnero nagapamati sang iya tingog, samtang ginatawag niya ang iya mga karnero sa ilang mga ngalan. Kag ginatuytian niya sila pagwa. Kung makagwa na sila,
nagauna siya sa ila, kag ang mga karnero nagasunod sa iya, kay nakilala nila ang iya tingog. Hindi sila magsunod sa hindi nila kilala, kundi magapalagyo sila sa iya. Sila sa iya kay wala sila makakilala sang iya tingog. Si Jesus nagsugid sa ila siling palanggiran, pero wala sila makahangob sang ginasiling niya sa ila. Gani si Jesus nagsiling liwat, nagasiling ako sa inyo sang matuod, ako amo ang pertahan sang mga karnero. Ang tanan nga mga nag-abot nga una sa akon mga makawat kag buyong, pero ang mga karnero wala nagapamati sa ila. Ako amo ang pertahan, ang bisan sino nga nagasulod paagi sa akon maluwas. Makabagusto siya sa pagsulod kag sa pagwa, kag makakita siya sing halalbon. Ang makawat nagakari lamang sa pagpangawat, sa pagpatay kag sa paglaglag. Ako iya nagkari, agod may kabuhi kamo, ang kabuhi sa iya kabuganaan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. Paligmaglingkod. Basa naton sining Ebanghelyo, mapatawad unta ang aton mga sala, hinigugma ko ang mga karnero sang mahal nga Ginoong manugbantay, kag sa tanan nga wala diri nga magsulod sa turil, ka magpamati sang pulong sang Dios, ka magbaton sang lawas kag dugo ni Kristo. Kadamo pa sang iya nga mga karnero, kay na nag-agi kami dira sa minatyan, bao hindi kaagi amon tricycle, kay daw pati hasta mga bata nga mga elementary nga hindi kakuha sa iya nga mga pungit kag sipon, no? Naga bilad pa sang baraha kag sang tungits. Ba kung kunhari ang gali ning ila nga manugbantay sini, kay imbes nga bantayan niya kag tuytuyan ang kabataan nga magkari sa presensya sang Dios, ahay ti ano na lang ina, dira na lang sa tungitan, sa madyungan sila tanan, di makahuluya sa mata sang Dios. Kita mong ginambal yagid kay ina, kilala ka mo sang Dios, sila man mga manugbantay sina. Ang aton nga sosyedad may apat kahaligi, di ba? Ginambal nato nina, 4 pillars of society. One is home. Balay naton, sinanay kasi tatay, gintugyanan may ina nga manugbantay. Shepherds ina sila, shepherdesses, sinanay kasi tatay. Sa eskwelahan, kung sa diin nagagasto ka mo sang 8 oras kada adlaw, sa 5 ka adlaw sa semana, no? Ang ilang manugbantay, ti nagatudlo sa ila. Ang ilang mga maestro, maestra nga na. Manugbantay ina sila man. Gintugyanan man sila, maski sila mga karnero, pero manugbantay. Sa aton nga gobyerno, sa mga palangakuan, no, halin sa city mayor, bakadto sa mga konsehal, bakadto sa board member, bakadto sa barangay officials naton, mga manugbantay ni sila sa parte sang gobyerno. Ikaapat, ti ang sa simbahan naton, ang mga gani nga kada Sabado sa anticipated nga misa, ari kami diri sa inyo. Hindi lang sa pagbantay, kundi pagwali sa inyo sang pulong sang Dios, hindi pulong sang tao. Ugaling, ang nagakatabo sa aton, masami nga nagapalagyo kita, kag nagarebelde kita sa Dios. Nung inapon nga ang aton nga dako nga epekto ya sina sa aton,
amo nga ang ginatawag naton nga pag-de-Christianize sang aton nga panimalay. Tanawa bala, ang isa ka bata, kung nagasimba siya, halin pa sang gamay, kamagkalawat lang, permi, nagapamati siya sang pulong sang Diyos. Di sa pagpamati niya sang pulong sang Diyos, maski magdinalaga, magsinultiro pa na siya, diin siya nagadukot, diin siya nagaangot, permi, sa Diyos. Why siya nagapamati lang sa kung sa diin nga mga tingog sang iban nga tao. Kilala ko sila, siling sa mahal nga Ginoo. Kag ang iya karnero, ginatawag niya ang iya mga karnero sa ilang ngalan. Kilala kita sang Diyos. Ugaling, masani, nga ang aton nga ginasunod, hindi ang tingog sang Diyos, kundi tingog sang kalibutan. No, tanawa bala, kaysa maghimo sang maghimo sang desisyon ang isa ka bata kung uay sing pagtoy-toy sang iya nanay, mag-graduate siya sa high school para sa nag-graduate na subong sa senior high school, no? O kung mag-graduate na siya sa senior high school, ano ang nagahimo sa iya sang desisyon? Ang social media. Amo nang ginakonsultan niya. Pero ang Diyos, ginakonsulta niya. For example, ang isa ka bata nga ina, ginakonsultan niya bla ang Diyos. For example, kung magsiling sa kay nanay niya, nay, daway naman ako tsansa, mamana na lang ko para hindi ko maglaon. Pero kung magsiling siya, mamana ako. Pamangkuton ka ni nanay kang tatay mo, sino pamanahon mo? Kaya daw kalaway mo si mo. Pero magsiling siya naman pamana siya, ang isa ka pamangkot sa iya, ginkonsulta mo bala ang Diyos? Masami sa mga nagkasawahay, huwag nila makonsulta ang Diyos. Di ba? Ila lang yung desisyon, kinahimo nila. Huwag sila mabantayan, maayo. No? Kaya huwag sila magpalapit sa mahal nga Ginoo. So, ang aton sosyedad, home, school, government, church, amo ini ang mga manugbantay na ini nga nagabantay sa mga karnero para hindi magtalalang. Ugaling, why naton ginasapak kung kaisa ina ang mga ginikanan, ang mga maestro-maestra, kaysa ginabuyayaw pa ganit naton sila, ginapanglibak pa naton sila. Ang mga ginikanan, magagapanglibak man sa ilabana, nagapanglibak man sa ila asawa, di mo? Ano ba nga klase ka manugbantay? Sa gobyerno naton, kung magtsimpo na kani eleksyon, ilinaway man sila. Kaya ang ila nga ginalagas nila, hindi ang pag-alagad, pati, kanay mo yung alagad-lagad, kuno. Ang pirdahin din nila for example, San Rafael, pinakadako, ini siya nga ira mo. Ha? San Rafael, pinakadako ni nga ira, muna nga nagailinaway ko mga mapakonsihal ako kaya may batunon man ko kada bulan, dahil mo ko na pandem, di ba? Kaya nga nagkataas sa mga building, di ba? Nabalayan na sila taxes, pila ang internal revenue nga allotment sang San Rafael. Hindi na ka mo magbinutig. Amo na ko kaysa nga butigon ka magsiling ka, malagad ko na bilang konsyal sa San Rafael. Nagay ako na. No? Kaysa kita mo, igo na ka mo, no? Ako niya nga pangambalya, bato-bato sa langit, ang tamaan ay sinadya. Ha? Di kay subong, maayo nga manugbantay. Ang ginuula nga maayo nga manugbantay, hindi ka mo. Kung sundon nyo ang ginhambal sa mahal nga Ginoo, no, to follow, to hear His voice, mo gina ang una, nga dapat inyo dumduman what should be the corresponding
actions of the sheep. Ano gid ang dapat niyong obrahon? Mati ka mo anay sa mahal nga Ginoo kung ano ang ginahambal niya. For example sa among nga mga pare, sa mga barangay kapital, sa mga konsehal, sa mga ginikanan, way ganit isa nagapangamuyo. Diba? Ano pagpamati nyo sang pulong sang Diyos? Balang ko nga diri sa inyo San Rafael, damo sa inyo ang way nag-intra sa kan, ang iba nag-untat na gani sa Bible study nila, Bible sharing. Way nagpamati sang pulong sang Diyos. Ang social media na lang ginapamatian nila, ang mga chismis na lang, kay madamo sa inyo mga marites. Marites, Miyerkules, Bernes, Sabado, Domingo, mga Domingo. Ay, nagahiya ako ng mga marites. Kamu. Kaduha, pulong sang Diyos ang unahon ninyo. For example, nagamiting si Kapitan, kag ang mga konsehal, no? Di unahon ninyo, maski nga sa gobyerno kamo, pero unahon niyo mga di, anay, mga di kita, ngayon kita sa pagtuito sa Espiritu Santo, kung ano ta ining kwarta nga ini, nanablang mga way nagapalangadi. Kundi ginkawat ang flood control, kwarta, way na sila kapalangadi. Kag way na sila mahadlok sa Diyos, nga kita mo, hindi, nag-imol bagid ang Pilipinas, tiluwa sa graft and corruption. Ang maayo nga manugbantay, nagatanaw man ina sila, kay sila bintugyanan man sa pagbantay. Ti bantay sa lakay, sa kaban, sa gobyerno. Ikaduha, dasigon, tarani kay damo, pakot ang pangadion na. To follow Him. Balaan mo sa Israel, no, communal na ang ila nga pag shepherd sang ilang nga mga karnero. Communal. Kung hindi sila madulman, ginapasulod nila para sang aton nga ining aton nga covered court. Isa lang ang alagyan sila. Diriya kani, 2, 3, no? Pero sa ila, ang sulodlan niya sa karnero, communal, kumun, tanan ang karnero nila. For example, 20 mo, 20 man dito sa piyak balay, sa katiri, for example, diri sa piyak balay, no? O kilala nila na ang gina karnero. Maski simpunon sila tanan. Kaya ang tingog sang ilang nga manugbantay, kilala sang karnero. Amo? Amo na ang ginhambal sa mahal nga Ginoo nga siya amo ang maayo nga manugbantay. Pero ikaduha nga ginhambal niya kay may isa sang una nga nagkadto dito sa Israel kag nagpamangkot ti daw ay mani sirado ra ang ilang apertahan. Hambal sang isa ka manugbantay. Sige ako amo ang pertahan mismo. No, isa lang kapertahan, pero ang naga-close ka naga-abrace na siya ang manugbantay. Amo na ginambal sang Ginoo kay ina. Siya na nagasiling ako sa inyo sang matuod, ako amo ang pertahan sa mga karnero. Kung sa iyon pa, dira mismo sa pertahan nagatulog ang tanan nga mga manugbantay sa karnero. Amo nang tawag sa mga tigulang sa unabla, over my dead body. Hindi makapangawat sang ang mga buyong kag ang mga estranghero. Ang mga lobo hindi makapangawat sa ila kay sila amo ang pertahan. Di nagahambal man ang Ginoo, ako amo ang pertahan. Diin kabi maagi. Kaya ang iban, for example, gusto nila ang pertahan nila, gusto nila matawhay lang bagwa kag makahalab sila sing maayo. Gusto nila maiskwila tila tulo-todo. Di okay, maalam na ikaw. Kag iproklamar ka with high honors ang mga kabataan. Pero pagkatapos siya di siya makadto. Samtang nag-eskwela sila, why gani sila
kilala sang mahal nga Ginoo. No? Kay pag-abot sang Sabado, lagaw, tanda tuya sa SM, sa Plaza Villa. Tapos kung may ara pa sila nga kan natin, malagaw sa baybay, no? Why sila kasapak sang Dios? Kasi yuron pa, di sila nag-agi nga pertahan sa bintana. Bintana sila nag-agi ya. No? Kita mo, mga talalas sila pag-abot sang Domingo nga adlaw, tanawan nyo bla ang mga salakyan kundi nagadiretso kang nakapadulong. Kung hindi dito sa Boulevard of Broken Dreams, dito na sila kung kamago marites pulpong ko kamang kay lakat-lakat kamago timo-timo ka isaw kabay pa madunlan ka kamatugmo bakba mo way ka kadumdum ka Diyos pero ang isaw na dumduman mo. So muna ka isa ang ginapanumdum sa aton sa mahal nga Ginoo ilabi na gid sa mga gintuginan niya nga maayo nga manugbantay to hear His voice and to follow Him, Jesus. Kung sa yuron pa, dira ka maagigid sa sinang makitid ng puwertahan sang ginarian sang langit. Nga anong yatag niya sa aton sila? Una, kung nagapamati kita sang iya nga boses, tagaan niya kita sang fullness of life and eternal pastures. Fullness of life. Kabuhi sa kabuganaan, bugana, pirmi. No? Ang halalban mo, ara na, pirmi, ginatag sa Diyos, di ka magproblema. Sa pag-antos mo, kago, pagpangita. O, para sa una, may asinan pa diri sa aton, pagkahapon, dira, kadto ka dayon sa amo mo to, kag mangayo, bakal mo bugas, sa subong, din ka mangayo na. Kay, way ka man magkadto sa mahal nga Ginoo, kamapangayo siya Ginoo. Yasik-asike kami di ka grasya mo be nga makay mainog bakal matabugas be. No? Why? Nakasalig lang siya sa iya kaugalingon. So kung mangpamati kita sa pulong sa Dios, fullness of life ang ihatag niya. Kung isundon nato ang mahal nga Ginoo kay siya mo ang dalan kamatuoran kag kabuhi, no? Anong ihatag sang Ginoo sa aton? Siya mismo ang maghahatag sa aton sang sinang pagkabanhaw sang mga lawas. Kita mo? Pero kung hindi ka magsunod, for example, sining Easter nga ini, why man ti mo patigayon nga magbiya cruces, no? Ang imo yang biya dalan. Ang imo nga biya tong it's. Ang imo nga dalan biya ano kanina nang bulawan ang kolor, manamit ang sabor, tando ay ram 65. Amula imo na dalan ya sang kalipay mo. Di pagkaaga pagbugta mo, ano nakuha mo? Why? Muta gid lang. Munang kuya. So maginigugma kung mga kakulturan, mamugtaw na bala kita sa aton kaugalingon. No? Ang mahal nga Ginoo, nagapalangga gina sa aton. Kinahanglan magbalik na kita sa iya, sa silingkani kay ina. Sa nauna nga balasahon, gintudloan kita kay ina, kaginbasahan, halin sa libro ni Pedro nga apostol, kag nagsiling siya. Ano ang amo ni moon, mga utod? Balik ka mo sa Ginoo, siling niya. Kag magbalik ka mo, kag maginulsol sa inyong mga sala. Nagtindog si Pedro, mga kasimanwa ko, ng mga Hudiyo, kag tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem. Pamatiin ninyo ako, kag duguti sa pagsugid. Magbalik ka mo sa Ginoo. Sa ikaduha nga balasahon kay na, ginambalan man kita ni Pedro nga apostol, gindalan niya ang tanan naton nga mga pag-antos, kasakitan, kag mga sala sa pagpabitay niya kapag kamatay sa krus. May tatlo kapag kilala sa mayong manugbantay, pagluwas, ginluwas niya ikaw. Ha? Ginluwas. Ikaduha,
liberate. No? Anong liberate nga sa Bisaya? Gin luwas, gin liberate, ginhilway. Ginhilway ikaw nga tungod kay ulipon ikaw sang sala, sang yawa, kag sang manood ay maski nga nabunyagan ikaw, mungkin kuha ang original nga sala sa imo, pero pag abot sang 8 years old na ikaw, may himo na ikaw sang actual sin. Actual sin, mortal sin sina sa napulo, kasugo sang Dios. Gani, nagbalik ikaw sa yawa, kag ginbutangan ikaw sang kadina sa liog kag sa tiil, nangin ulipon ikaw sang yawa kag sang sala. Paano mo inabubrason? Pagi sa siling ni Pedro kay ina, hinulsol sa imong mga sala kag magbalik sa mahal nga Ginoo kay gin luwas kag ginhilway niya ikaw. Pero ang pinakadalong dira sa maayo nga manugbantay, amo ang ginatawag ginhilway niya ikaw. Anong hilway? Gintubos niya gali ikaw. Gintubos. Ano ang pagtubos? Gin-exchange. Ikaw nga ulipon sang yawa, gin-exchange niya ako ang mapaulipon sa yawa, ikaw manginhilway na anak sang Dios. Sang pagbunyag sa aton, nangin amo ina kita, gani mangumpisar ikaw. Okay? So, naintindihan ninyo ang bot sa yuron sang maayo nga manugbantay. To hear His voice and to follow Him sa sina nga magkitid nga pertahan agud to nga manginhilway ikaw nga anak sang Dios kag manunubli sang ginarian sang langit. Sa ngalan sang Amay ko sang Anak sang Espiritu Santo. Amen. Magtindog kita tanan ka magbag-o sang aton nga pagtuo. Tanan nagatuo ako sa Dios, Amay nga mga gaon sa tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo kay sa Kristo ay anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa anak sa Espiritu Santo. Gimunag ni Santa Maria Birhen. Insakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginasa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Si Katlo Kadlaw na banos siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit. Kinalingkod sa tuos ang Diyos niya Amay makagahom sa tanan. Gikan dito nagri pa siya luwat sa paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakamdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi niya wala sing katapusan. Amen. Pangamuyon natin karon sa aton Tatay sa langit, sa aton maayo nga manugbantay. Nagatipon kita, mga utod, sa pagtuman sang pangabay sang aton Santo Papa nga magpangamuyo kita sa Ginoo nga aton manugbantay kag sang alanyon nga magpadala sang dugang nga mangangani sa bagtipon sang iya patubas. Gani mangamuyo kita sa iya nga nagatawag sang mga tawo sa baghalad sang ila kabuhi para sa ginarian sang Dios kag para man sa ebanghelyo sa pagpamati sang iyang mga tingog kag pagsunod sa iya dalanon. Sa tagsa ka pangamuyo kita magsabat maayo nga manugbantay pamatii ang amon pangamuyo. Maayo nga manugbantay pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga manugbantay sang imo simbahan, mga pangulo sang Santa Iglesia, kabay nga manginhuwaran sila sang pag-ulikid sa mga kalag sa mga tumuloo. Mga muyo kita. Maayo nga manugbantay pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga manugbantay sang aton pungsod, ang mga opisyales sang aton gobyerno, kabay nga sila mangin sulundan sa pag-alagad nga wala sing may ginapasulabi kundi ang kayuhan lamang sang tanan. Mga muyo kita. Maayo nga manugbantay pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga manugbantay sang panimalay, mga ginikanan, kabay nga tinguan nila nga mapabakod ang Kristiyano nga pagpangabuhi sang ila mga anak paagi sa pagdihon sa ila Kristohanon nga pagginawi.
mangamuyo kita. Maayo nga manugbantay, pamati ang amon pangamuyo. Para sa mga manugbantay sa mga kabataan, mga manunodlo, kabay, nga sila manginhuwaran sa hustisya, kag pagkabalaka sa iban, ilabinagid sa mga hindi mabatian sa katilingban, mangamuyo kita. Maayo nga manugbantay, pamati ang amon pangamuyo. Para sa dunggang nga bukasyon sa pagkapari kag pagkamadre, agud ng aton mga parokya kag katilingban, hindi mawad-an sa maayo kag balaan nga mga manugbantay katulad ni Jesus. Mangamuyo kita. Maayo nga manugbantay, pamati ang amon pangamuyo. May kugmaon nga amay, tatay namon sa langit, ang imo anak, nagsaad nga siya magapabilin sa amon tugtog sa katapusan sang panahon, ipadala sa amon ang balaan nga mga lalaki kag mga babayi. Luwas ang Angel BT nga makadedikar sa ilabugos nga kabuhi para sa imo ginarian. Ipadala sa amon ang maayo nga mga manugwali sang maayong balita. Hatagi kami sa mga pisan nga mga reliyoso kag reliyosa, kag hindi pag-itugot nga ang imong simbahan makulangan sa tagsa ka panahon. Ginabangayo namon ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palag maglingkod ang tanan, kaya magprepara sa paghalad. Dayawon ka Ginoo tagtugas ang tanan nga mga butang, kaya maging bato ning tinapay gikan sa imo kaalwan. Among ginala sa imo ni patubas ang buta kung baglayan sang tao, kung na imo nga tinapay sang kabuhi nga dayon para sa amon. Dayaw ng Dios. Sang hamon nga kalipay, pagpupud kag pagkampanay, patunay ining tinapay, talas ang pag-abyanay, bungas ang amon sakripisyo, inahalad namon sa imo, patunay ining abinom, imo ang dugo ni Kristo, bungas ang amon nga handog, ang imong ulong ilipon. Dayaw ka Ginoo tagtugas ang tanan. Yari ang amon kaugalingon, nagapad Lord God, we ask you to tayo receive. sa imong misyon. Lord, wash away my iniquities and cleanse me from my sins. Mga pangamuyo ka mo mga utod ganin nga akong kaginyo sakripisyo, mamutanong ta sang Dios amay nga makagagawom sang tanan. Batuon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kariyo kimian siya ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagapasalamat kami sa imo paagi sining Eucharistia nga amon ginasaulog bilang handumanan sang misteryo Pascual kag sang amon nga halalban kag nakapakitluoy man kami nga ining padayon nga sakripisyo sang misa sang pagpahauli mangintuburan sang kalipay nga dayon para sa amon nga mga panong
ginabangayon namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takus kag angay gid iko kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga amon gid ikaw dayawon ng Ginoo sa tanan nga tion, pero labi na gid sa sining panahon sang Pasko nga ginhalad si Kristo ang amon maayo nga manugbantay kag Kordero Pascual. Pagi sa iya ang bag-o nga panahon nagbutlak ang madugay na nga paghari sang sala kag sang yawa, natapos na ang naguba nga kalibutan nakaayo liwat kag ginuli liwat sa amon ang himpit nga kabuhi sa iya kabuganaan. Tungod sini ang bugos nga kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay ang mga angeles sa langit, ang mga arkangeles kag ang tanan nga mga tinugar sa langit nagaamba sang kalantawon sa imo himaya nga nagakanta. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Diyos ang langit. Ihersito Hosana sa kaitaasan, ang langit pagduta sang imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Dayawon ang nagapari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kabilin lang nga nagatindog, pero ang aton nga una-una, kag ang aton nga mga mata ari diri sa altar sa mahal nga Ginoo kay sa apat ka pangamuyo eukaristiko, ang ikaduha nga pangamuyo eukaristiko ang ginagamit naton sa pagpangamuyo, pagpamalandong kapag pamati sang iya nga boses. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani padalangin mo Espiritu Santo sa pagpasantos sining mga dulat, agon ni mahimo ini para sa amon nga lawas kadugo sang amon Ginoong nga Kristo, sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagabasalamat sa ibo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintuton-an nga nagansiling magkuha kamatanan kag magkaon sini. Kay ini amang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Sumaman pagkatapos ang panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling magkuha kamatanan kag mag-inom sa siling kalis, kay ini amang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga ikaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Kung sayuron pang Diyos ko, nga balagin patumbayaan mo ako. Ang misteryo sang pagtuo. Kinabantala namon o Ginoo ang imong kamatayon, nagkamot kita mahayag ang imong pagkabanhaw.
Kaniwa mayamon ginalad sa imo ining tinapay sa kabuhi kag ining kalis sa kaluwasan sa pagsaulog namon sa dumanon sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imong anak nga si Jesus ang amon maayo nga manugbantay. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga mga takos sa pagkatubang sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo sang santos nga misa. Nagapakiluoy kami nga Espiritu Santo magpayusa sa amon tanan kami nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo sa pagkalawas sining pagkaon sang mga immortal o Ginoo dumdumaang imo simbahan sang mga imol, simbahan sa kubo, simbahan sang sinodo nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, simbahan sa mga pamatanon kagabataan. Dimpita kami sa bagikugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon XIV, sa amon obispo nga si Medifil kag sa tanan nga mga kaparian. Dumduma karon ang imong mga anak nga imo nang kintawag gikan sa sining kinabuhi kay pagi sa pagbunyag sa ila. Nayusa sila sa pagkamatay ni Kristo. Ilabi na kay si Leonidas, itugot na may usaman siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Doon dumaman ang mga sakop sining amon katiling bansang San Rafael nga nagtaliwan na kanagalaom nga mabanhaw man sila sa lawas. Doon dumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sang imo may mayaon nga nawong dira sa ginaian ang amon nga halalban. Kakaluoy man kami nga mga panong nga mga karnero mayari pa diri nagatambok ka nagapanglakaton sa sining nga duta nga luhaan. Agod maambit namon ang kabuhi nga wala si katapusan sa pagpamati namon sa imong mga pulong permi kada Sabado kag kada Domingo. Magadayaw ka magahimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Iloy sang Dios, upod kay Senyor San Jose nga yabana, upod kay San Rafael, kay San patron? San Isidro Labrador, upod sa mga santos, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imong anak nga si Jesucristo. Paagi kay Kristo, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagagawom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Pangadi kita karon sa aton Tatay sa langit, nga kita nga mga gintugyanan man, nga mangin maayo nga manugbantay sang aton nga eskwelahan, sang aton simbahan, sang aton gobyerno, sang aton nga panimalay. Kabay pa nga mangin maayo mangita nga manugbantay nga magpamati sang pulong sang Dios ka mag-agi sa matudtuod nga pertahan nga amo lamang ang mahal nga Ginoo kay siya mo ang dalan kamaturan kabuhi naton. Ay nahamon, ngayon ang sa langit, pagdaya mo ng imong anak, umabot sa amon ang imong ginharian, maluman ang imong pangulong, lirusyadong kasiling sa langit, hatagan mo kami niyan, sinanunamot sa malagahan ka, kapatawaron mo kami sa mga sala na amon. Sining nga ginapatawa
Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga mga kalautan kag panulay sining kalibutan kag hilo sining kalibutan. Atagi kami sing pagdidait sa amon mga inadlaw, buligi kami agon maluwas kami giyabon sa sala sa yawa kag sa sinang manog nga nagtimulang. Balik na kami sa tanan namon nga mga palarigban pagkantos kalistanan balas kag luwa katigulangon balatian kaimulon samtang nagapaabot kami sa nang bulan nga adlaw nga amon ginalauman nga makabalik ang nabanhaw nga Kristo nga amon manunubos. Iyo ang inalian. Ang kahulugan hinanyan sa mga sa mga O Ginoo nga sa Kristo, maayo namon nga managbantay sa ikang mabanhaw gikan sa mga minatay, napakita ka sa mahal nga Eloy, napakita ka sa mga apostoles ka mga gintuton-an ka ng siling sa ila, Ebenus Shalom Alikem. But sa iyo ron, ang pagidait, yara sa inyo. Hindi pagtanda ang amon mga sala, Ginoo, kundi ang pagtuo sining imo simbahan sang mga imol, simbahan sang sinodo, sang mga pamatanon kag kabataan, kag sunod sa imo ginsiling, hatagi kami sinang pagidait, sinang shalom. But sa iyo ron, sang sina nga malawig nga pagkabuhi, kabuhi sa kabuganaan, sang sina nga masanang kabuas damlag para sa amon nga mga kabataan kag generasyon, kabot sa iyo ron, sang sina nga katinaran sang kabuhi kag kauswagan para sa tanan, hindi lamang para sa iban. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait, ang shalom sang nabanhaw nga Dios yara gihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod magkatagay kita sang tanda sang paghidait. Paghidait yara sa inyo tanan, Ebenus Shalom Alikem sa inyo tanan. Diyos ang Diyos na nagawalas ang sala sa kalibutan. Kumay pwede magsimbaganay sa lawas sa dugo sa ating Panginoon Kristo. Magdangat man tungod sini sa kabuhi nga wala Diyos na nagawalas ang sala sa kalibutan. Maluwi ka sa agruhan. Kordero sa Diyos na nagawalas ang sala sa kalibutan. Hatagan mo kami pagkidait. mga utodiyari si Kristo ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Siya amo ang Ginoo naton, ang manunubos, ang manughilway, kag ang manluluwas naton. Kay siya amo ang maayo nga manugbantay, ka nagabantay man sa aton nga ginpabantay niya sang aton panimalay, sang aton eskwelahan, sang aton gobyerno, sang aton simbahan. Yari karon ng Kristo sa dagway, sa tinapay kag bino nagada sa aton sa magbaton sa iya sa santos nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Imit lang lamang isa ka pulang kag magaayo ang akon lawas kag kalab. Lawas ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Dugo ni Kristo magdulong ta sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
lisensya sa banal nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sa akon kalan. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginawa ko. Lubos, handog niyang hinayay, sariwang pastulan. Ang pahingahan ko'y payapang batisan, atin sa kaluluwa ay kaginhawaan. Sa tumpak na landas, siya ang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginawa ko. Lubos, madilim na lambangan ang tatahakin ko. Wala akong sindak, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla ang gulan ko. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginawa ko. Lubos, inihahanda niya sa akin ang pastulang, higit sa harapan ng aking kaway. Kasiyahan niyang ulo ko'y langisan, saro ko'y punuin hanggang sa umaga. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginawa ko. Lubos, matatahang loob, pawang kabutihan, ang tanging kasunod ng buhay kong taglay. Doon sa tahanan ng buong may kapal, nais kong manahan magpakailanman. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginawa ko. Lubos, ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginawa. ko. Lubos. Palagpatin mo ka. Mga muyo kita. O Diyos, maayo nga manugbantay, tanda kami
ang amon panimalay, ang amon gobyerno, ang amon simbahan, kagapilya. Ining imo mga panong nga mga karnero nga gintubos mo paagi sa malahalon nga dugo, kag kabuhi sa imong bugtong nga anak. Kag tungod kay ikaw maluluyon gid kaayo. Dalaman kami sa walay katabusan nga halalban dira sa bangkete sang langit. Ginabangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Magduko lang kita tanan kag mapangamuyo karon sang pangamuyo para sa bukasyon, no? Sir, sige na. Kalamalid dira. Tanan mo pod. Nangamuyo kita para sa bukasyon. O may gugmaon kagalingit nun niya amay. Nagaampo kami sa imo, nga imo'y padala sa imo Santa Iglesia, ang mga balaan niya mga pari, mga religyoso kag misyonero, sa pagkabalaan sang imo mga tao, ibugay sa madamo nga mga pamatanon, ang nagakaigo nga grasya, sa pagkilala sang matahong nga kalugan sang kabuhi, nga nagahalad sa Dios. Himua sila nga mangin maalwan, kag handa sa pagsabat sang imo panawagan, sa pagalagad sa Santa Iglesia, kag sa pagbantala sang maayong balita, nga may himpit nga pagtuos sa imo. Itugot nga tanan kami, magmangin maalwan sa paghalad sang amon kaugalingon, sa paghalad sa imo. Buligi kami sa pagpamatuod sini, paagi sa among balaan nga pagkabuhi, kabay nga magpadayon kami, nga magmatukod sa amon pagtuos sa imo. Agud amon mabatagan ang imo Dios nun nga paghigugma, kag kaluoy sa amon mga isig katawo. Ginapangayo namuni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. O Maria, o Birhen sang Candelaria, igampo mo Igampo kami. mo kami. San Hannibal Maria, igampo mo Igampo kami. mo kami. Palihog maglingkod ang tanan para sa mga pahibalo. Sa palabuton niya Mayo 1, kita magasaulog sa kapistahan ni Saint Joseph the Worker. So bilang naging naanda na naton diri sa aton niya katilingban, kada Mayo 1 upod ang Pison Family and Clan nagasaulog sa Santos nga Misa. So sa May 1, Mayo 1 ang aton Santos nga Misa diri alas 7:30 sa aga. So tanan ginaagdagid sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa Mayo 1 alas 7:30 diri sa aton Barangay Chapel. Upod naton ang tanan nga pumuluyo sa Barangay San Rafael kag ang Pison Clan and Family. Kag subong man Mayo 1 magasugod ng aton Flores de Maria o kung Flores de Mayo. So ini alas 4 ang takna sa hapon. So gani sa tanan mga kabataan sa mga ginikanan, paki-inform ang mga kabataan ninyo nga mag-upod sa aton Flores de Maria o kung Flores de Mayo nga magasugod sa Mayo 1 alas 4 ang takna sa hapon. Kag sa bugos na ini nga bulan sang Mayo, tubtob Mayo 31. Kag sa mga nga mag-sponsor sa pamahaw, palihog pag-angot na kamo sa aton nga Barangay Chapel Coordinator sa kay Tita Grace Ledasma. Kag subong man ang aton nga next schedule sa Santos nga Misa sa Mayo 3. Sa gihapon, Misa antisipada alas 6 sa gabi diri sa aton nga chapel. So ina sa May 2 Sabado nga adlaw. Kag sa Mayo 3 mayra sang Santa Cruzan dito sa aton nga parokya. So tanan ginaagdaman sa pagupod sa Santa Cruzan sa Mayo 3 dito sa aton nga parokya. Kag ang aton nga kafestahan diri sa aton nga barangay sa pagpaduwag naton sa kay San Isidro Labrador nga aton nga patron ang aton novena prayer magasugod sa May 7 alas 6 atak na sa gabi diri sa aton barangay chapel. So ganito tanan ang dagit sa pagbuylog sa mga riguton sa aton chapel kag subong man sa aton
parokya. Madamo gid nga salamat. Gusto niyo milagro? Simba ka mo sa Mayo 1, kag sa Mayo, umpisa sa Mayo 7. Inang inyong nga patron, San Isidro Labrador, Senyor San Jose, Milagroso, ina. Wa kun way sa kamilagro sa inyo, hindi na iya sala, imo na sala. Kaya way ka nagapangamuyo sa iya. Damo na ang nag-attest salin sa Espanya, sa kay San Isidro Labrador, kay Senyor San Jose Obrero, no? Di mo na nga kinanglan ninyo, dugang-dugangan yung inyo pagpangamuyo. Pinapanawagan ko karon tanan nga mga birthday celebrators. Kay way ko ka bendisyon sa inyo alin sang January 1, January, February, March, April, no? Kare sa tubangan, pati na ang mga kabataan ngayon eh. Dali na, talaga na. Kay bendisyonan ko kamo. Way pa ito ka pang January, February, March, April. Go! Ay ho. Pati na mga kabataan nga way ti birthday pero bata nga way nagapangalawat. Ako nakakapangalawat na pero elementarya pa lang. Okay? Tipo na. Dasig. Magtindog kita tanan, ibayan nato na aton tuo nga kamot sa sini mga birthday celebrators naton. Kabay pa nga ang Ginoo, kag ang mahal nga Iloy magbatag sa ila sang kaisog kag kabakod. Let us pray. God of all creation, we offer you grateful praise for the gift of life. Hear the prayers of these your servants who recall the day of their birth and rejoices in your gifts of life and love, family and friends. Bless them with your presence and surround them with your love, that they may enjoy happy many years of all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. For children, loving God, you created all people of the world and you know each of us by name. We thank you for those who celebrate their birthdays on this month of January, February, March, April. Bless them with your love and friendship, that they may grow in wisdom, knowledge, and grace. May they love their families always and be faithful to their friends. Grant this through Christ our Lord. Amen. Lord of mercy, Christ of mercy, Christ have mercy. Lord of mercy. Lord have mercy. Okay. Sing some song. Ready? Sing. Ay, Manola. Tunog. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Magduko kang magpangayo sang bendisyon sang Dios. O Dios nga manugbantay kag Ginoo namon, nagapasalamat kami sa imo pagisining nga santos nga Eucharistia kay ginpahalab mo kami sa imo halalban bilang mga panong kag mga karnero. Maayo nga manugbantay, hatagi ang imo mga kabataan nga ini nga nagapasalamat sa imo sang ila nga bendisyon sang kabuhi ila binagid sang halin sang Enero, Pebrero, Marso, Abril. Kabay pa nga sila magtubo ka maghamtong nga maayo nga mga manugbantay man sang ilang panimalay, gobyerno, simbahan, kag sang ilang eskwelahan.
Habay pangatagan mo sila sa maayong nga lawas, agud magtubo sa pangidaron, sa kaalam, kag sa grasya sang Dios. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag minisinan unta kamo sang Dios nga makagagawom sang tanan, ang Amay, kag ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Naglakat kamo sa bagidait, tapos na ang aton santos kamisa. Salamat sa Diyos. Round of applause, ready? 1, 2, 3, go! Para sa birthday celebrators, happy birthday, belated happy birthday, advance happy birthday sa inyo tanan, kag mayong gabi sa inyo tanan. May gabi man, Father.